Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, kung naman Aksyon Artay Hupon, nano mga dalagko nga balita nga tuntutukan karon iyang nga aga. May yara karon sang gin rekomendar kag isa diri amo ang pagpatigayon sang panibag-o nga pagduso sang pagpasanyog sang kasuguan agod nga matadlong kag bayara man sang umento o kayuhan angot ini sa social media platform nga nangin source sang disinformation, no? Nga amo kunong ginalinan sang mga sala nga informasyon kag gingamit nagligad man nga eleksyon. Aksyon Radio. Ginaprobahan sang Senate Committee galing kay Silingkok, obvious ba ni kay isa sa mga nagduso diri nga magpatigayon o kung sa magpatigayon sini no less than ang senador nga nagpapili bilang Vice Presidente sa Pilipinas kag nalutos, no? Nagligad nga eleksyon. Aksyon Radio. Pero somehow ano paglantaw niyo siniman? Ang isa diri nga ginduso, no, sang Senate Committee on Constitutional Amendments nga matabo sini sa ulihi ang mangin chair sini amo si Ruben Padilla, no? Nga at least ang draft sang committee report nga karong ginauyatan iniiya ni Senator Francis Kiko Pangilinan. Ang gusto matabo diring ni Kiko Pangilinan paagi sa Senate Resolution number 953. Siling niya ini nga sahi sang gusto ko matabo nga pag-strengthen kag o pagpabakod, pagpasanyog nga dapat ma-regulate o dapat may ara gid sa tikang imo ng gobyerno para nga man disinformation madula na ni sa ulihi paagi sa social media platform. Dapat gid nga may ara sang pila ka mga bag-ohon, no, sa ginapatuman nga mga regulasyon sang gobyerno. Isa na diri nga ginarekomendar nila kay tinaobserbahan nagligad to damo-damo nga daan ginabaka nga daan kag ginaputaktig basta sa TikTok, sa Facebook kag iban pagid nga social media platform nga ginagamit sang pila ka mga individual para sa pagbatikos, para sa pagbalbal, para sa pagpalaptasang mga informasyon batok sa ila iya nga kasumpong sa politika. But ang iban diri hindi man niya politiko mo. Ordinary people, mga tao nga kung isara maganiga obra sa gobyerno and somehow siling diri ni Pangilinan may iban pa ya nga ginagamit ang social media platform apang ang malain kay mga fictitious name hindi nila matuod nga mga ngalan. Aksyon Radio. Bangod sini, no? Nga ang may ara sa naggamit sa advancement sang technology diri sa pungsod Pilipinas. May pila ka magin-recommend, no, ang ini nga komitiba nga ginapamunuan ni Senador Kiko Pangilinan. And one of those kay particular mo damo niho amo ang pag-refile sang SIM card registration bill agod nga at least may balawan kung sino gid ang responsible, no, ang responsable nga nagahimo kag nagapractice ni. Aksyon Radio. Di amo ni ang isa sa mga duso iyan ni Kiko Pangilinan kag naging kabahin sang ila report. Yang question din next nga magauyad sang komitiba si Senador Ruben Padilla ito no kung nanong iya mahambal sini pag-require pagido ang number 4 sa iya mga recommendation diri nga dapat ang mga opisina sang panggobyerno o talatapan sang gobyerno dapat man nga may ara sang accountability ang ila mga empleyado sang gobyerno nga mismo
pakigbahin sa katulad sini nga practice. Aksyon! Radio! Kag madamo pa nung ara dira nalakip pag-expand kuno kag dapat ang KBP magabulig man kung paano ini ma-kontrolar sa ulihi o ma-regulate sa ulihi. Tina dapat tunan naton kang ekspekta under sa pag-uyat sang komitiba ang pamunuan ni Senator Robin Padilla, ti kabay pa, no? Nga ining mga nagluntad kag experience naton in the previous election, ti ma-address Aksyon! Kaya actually, sa mga gin-recommend diri sang sining komitiba nga dapat ining mga influencer, no, ining mga nagligan nga eleksyon na gamit sa social media platform kag nagtrending ang ila sini mga post. Dapat man sining report ni Pangilinan sining dapat divulge o kun ibulgar na sa publiko kun bala pila ang bayad sa ila, no, sang mga politiko nga ngamong ginsuportahan nila. O tika budlay na guro, no, manugid ni sila tila tawon ta kun in the next Congress, no, sa Senate kung bala matalupangdan, no, kag bala aktuhan ini sang masunod nga magauyat sang komitiba the incoming senator nga si Robin Padilla. Aksyon! Ano bang lantaw ni sini dapat ginban bala, no, ang social media platform nga dapat ma-regulate ini agon malikawan ang mga patalang informasyon. Aber anong sa inyo o kay para pamatian ta alas 6:51. Yari na! Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa Tres na, tiway naging good tempo ha. So rigid, so ay kung malabutan nga mga mensahe ninyo kag mga tupiko. Pero Aryo, ang balita, ikuan ko lang ni karon sa Action Hotline. Uy, ang balita, subong siling sang nagpabutyag na parayag ang Vietnam kag Thailand nga posible mag-iban sila sang gina-export nga bugas nga posible
amo ni ang tunaan no sa kakulang sa supply man sa merkado. Ti sunod diri sa mga eksperto, kumatabo ini even ang Department of Agriculture naghambal sining niya sigurado ko na muning matabo kay magluwas nga ibanan nilang pag-export sang presyo sang bugas, posible nga magataas man ang ilang pagbaligya. Oy, diri sa Pilipinas, isa ini ka panibag-o nga challenge sa incoming administration, no? Especially atong promesa nga 20 pesos kada kilo nga presyo sang bugas. Aksyon! Aksyon! Radio! Di kung sanoy na masugdan kag untaton iya sang Thailand kag Vietnam, nga Vietnam sing una aksyonen kadton di sa aton kag magtuon parti sa production pagtanom sang humay, subong sila yang ga-export. Ay, kita pa yang nagabakal. Aksyon! Aksyon! Radio! Nagkaroon ba na ang opsyonal nga paggamit sa face mask? Ang mga eksperto diri nagakontra. Anong reaksyon sa mga local officials naton pabor balang nga untaton ang paggamit sa face mask? Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! May tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.